Second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports. Second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports. Second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes pitsa 4 na bulan sang Nobyembre tuig 2022. Anano naman nga mga balita kag isyo ang aton arangkadahon para karon nga adlaw. Mga kontrabando armas mao araw-araw na nakasulod sa Bilibid. Non-stop nga construction sa Spratlys Island sang China. Oy, siling sang pila ka mga mamalida dapat tamdon ini sang gobyerno sang Pilipinas. Ara naman no, person of interest kuno sa pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid ara na sa kustodiya sang NBI. Ang kontrobersyal nga House Bill 1292 nga ginfile sa Kamara daydayon taman kung may panahon. Ini mga balita kag isyo idulong sa aton sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Anti-Bacterial. 39. Ari na, medyo inipitay na ang mga Bucor chief. Sadya na, sila naman ang nag-insultuhan ay bangod sining pagtuhaw sang kontrobersyal nga pagpatay kay Percy Lapid. Kundi temporaryo ang pagkakasanay gin-suspender si Bantag siling sang Bureau of Correction aber dala saon tanay o si saon ta kon ano ang ara sa sulod sang Bilibid ay abaw mapati kamo kag sa indi linibo ka mga kontrabando upod na bo ano ni iyang 7,105 kakansang beer, baw 1,314 ka mga deadly weapon, 1,142 ka communication devices nakita sa sulod sang New Bilibid Prison sa Muntinlupa City. Te, masiling kamo nga ang nagpungko da nga mga bureau chief wala sang kailabtanan, paano ini makasulod ining mga kontrabando nga ni? Paano ini makasulod ang mga karton sang sigarilyo, mga ara, mga gambling materials, may ara, mga armas nga hindi maintindihan. Pwerte, amo na siling ko, nga may rason ini si Lapid kung kaisa, sang buwi pato siya, nga arangkahon niya ang hipis ang Bucor da, nga nagmanggad sa pagpungko ya, aligasyon nga hipis ang Bucor. Hamak kung manegosyo ka sa sulod sang Bilibid, isa ka birmanan kan, 1,000 na ang presyo ya. Tipin sarabla, kita gani nga ara sa gwa nga gapangabudlay nga may sweldo, hindi ka kabakal 1,000, isa ka kan nga ber, makabakal kay 1,000. Dito sa sulod ya makabakal sila 1,000, ang buot silingon, porte ya, ang nagakatabo sa sulod sang Bilibid. Matuod nga ang ara sa Bilibid, porte ang kwarta, porteng kontrabando, porte ang mga illegal nga droga. Question, sa nagpungko da nga hipis ang Bucor nga nakasulod ini ang mga linibo nga bear in can nga nakasulod ini
ang linibong nga mga armas hindi maintindihan. Paano ini makasulod? Daw kabudlay, no? Daw galingin, giblang ulo ko mo. Paano ini makasulod man? Sa mga ordinaryo nga mga bilangguan, diri sa aton may mga ara gani perti nga bisan sa sulod sang underwear sang babae, makita pa mo. Iniya kadalag ko, mga beer nga ni, armas kasulod, makasulod, di nagagi ini. Dalumduta nagagi, ginkot-kota nila, may tunnel sila, nga magpasulod, kung wala sang mga opisyal sa Bucor nga naganegosyo. Ang buot silingon, pati gwardiya may mga aligasyon nga porte na ang manggad kung ara kada ma-assign basta tumapi ka lang sa mga drug lord, okay ka. Maayong pagpangabuhi mo. Daw galibog ilang ulo ko mo. Daw hindi ko maintindihan kundi naglulusot ining mga kontrabando nga ni nga porte ka istrikto. Grabe kung pabatian mo ang bilibidya istrikto. Tinga kasulod ining mga kontrabando nga ni. Ang kwestiyon nga dako diin nag-alagi. Kung nakaagi gid man, nga nakaagi. Kung nag-agi siya, pamangkot sang aton mga kauturan, pila ang rason. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Balik ako pagkatapos ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kang mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa aksyon radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:49. Dali na gid lang gahinampot na kita sa kung sino ang sa likod kag mastermind sining pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid. Dali na lang kay siling ni Remulla, ang Department of Justice iyara na sa makahalawat-hawat nga investigasyon. Dumdum kamo, isa sa person of interest nag-abot sa Ninoy Aquino International Airport sakay sa Cebu Pacific Flight alas 7 sang Miyerkules sang gabi. Halin pa ha, sa Puerto Princesa, Palawan. Puerte man, gin putos gid mayo, sok-sok helmet, sok-sok bulletproof, kag iban pa, di pusas man, may relo man siya. Ari iya ang makahalawat-hawat. Isa sa mga ginatudlo person of interest, ako na, so nagsing-along na siya, kagin paathag niya kung paano pinatay ang middleman nga si John Villamor. Ini sadya ni. Kung magsanto ni, ang panuaron sining middleman nga ni, kung paano pinatay si John Villamor, kag magsanto sa autopsy sang mga doktor nga pinatay siya, pagi sa pagsulod sa plastic sa ulo, agod masuffocate ining si Villamor. Direta na makita pagkatapos ini, mabalaan ta na sigurado kung sino ang mastermind. Kung bala ang mastermind ara sa sulod sang bilangguan o kung ara sa gwa sang bilangguan. Mabalaan ta kung sino ang nagabutang kwarta sa bangko. Amat-amat na, gaklaro ini nga isyo. May magan ini, daw pobre man si Percy Lapid, nahimo siya nga daw paon agod nga
mabuksan ang hindi maintindihan nga sindikato sa sulod sang bilibid. Purti gali no? Ara gali da kon ara ka sa sulod sang bilibid kag kon hipi ka. Mga aligasyon nga kon gwardya ka, dali ka lang magmanggad. Upod ka lang, atag ka lang proteksyon sa mga drug lord, purti nga kwarta mo gali. Terrible ang sasulod sang bilibid. So amat-amat na nagakabuksan, kagdali na lang kita makalambot sa report kung sino ang mastermind sa pagpapatay kay Perse Lapid. Purti, damo-damo sang person of interest, pero ang importante dira, sino ang mastermind. Daw dali na lang kita dira makalabot. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 52. Balik ako pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di atos na Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like ay mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman, ublaw na daso. Brown na daso singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw. Gusto ko, basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita sila sa ARB 4Ps lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong kapatitikbar na da. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay.
dapat mo ginanga salamatan ang Aksyon Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Aksyon Radio, wala kakaabong sa premium sa Aksyon Radio, kaya wala kita kapamatik tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubauna na nakabatik ko na inganak na ng San Diyos ang pagubay na pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay kung pwede sa lang agi kaya nga mo ito imunak lang dako na bulig Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz. Sa tanan-tanan nga sa action, madaming salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano ba? Philippine Standard Time, lasay 58. I-submit ko lang niyo. Ini balang House Bill 1292 nga ginduso ni Congressman Luis Campos Jr., representante ini siya sa Makati. Ano ini ang House Bill 1292? Ini siya nagasiling nga tagaan penalidad ang mga punerarya. Ining mga funeral parlor nga hindi pagwa sang patay kung hindi mabayran ang ila sini serbisyo. Siling sa among hagna, mapintas ini kag hindi makatawo ang ginahimo sang mga punerarya nga hindi nila pagbuyan ang patay kung hindi mo maimpasan ang imo balayran sa among punerarya. Ti antay-por ang panawag sini. Na intriga ako kay ini mga punerarya nga ni negosyo ini mo. So kung negosyo, kinahanglan bayad ka. Ti kalabanan na sang mga punerarya, pasulod mo da, balsamahon, pagkatapos kung i-claim sa pamilya, hindi nila pag-ihatag, kung hindi fully paid, abe. Ti bisan siguro ipaagin lang bala sa ginatawag naton promissory note. Ti amo ning hagna nga kinanglan may penalidad. Para sa akon daw, hindi man guro kinanglan nga pinahan mo, kay negosyo niya mo. Ti kung manegosyo, kinalan bayran mo, balsamahon, tanan-tanan, ang tsura, pagwapahon, nga do kakatulog lang. Tiyan mo na yung abilidad mo, sang punerarya, hindi mo na yung mabaso, pinahan mo na siya nga, kinalan bayad ka man. Galing kung kaisa mapintas tuod, no? Nga hindi mo na yung pag-ihatag ang patay, kaya wala pa kabayad. May kilala, gani ko nga, ginaklim yung patay, hindi pag-ihatag. Puli siya. Siling niya sa management sang punerarya, niya inyo na lang na ang patay ko. Kalahin. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, La City. Balik ako pagkatapos ini. Live. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life.
Kapag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol. Philippine Standard Time, las 7:05 na. Happy birthday da kay Zen Salanga Kalukod karon nga adlaw. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.